Ano ang requirement sa mga sa pagbunyag? Isa-isa ho naton. Una, kinahanglan nagatuo siya kay Kristo. Believing in Christ. Dapat katuo gid siya kay Kristo. Ang bunyagan, una dapat nagatuo kay Kristo. Pangadua, dapat nahangpan niya ang credo. The 12 article of faith. O, amo to ganing agin introduction naton. Ang 12 article of faith agud to sa pagsulod sang sakramento sang baptism maintindihan ta na nga ini dapat gali naintindihan ta gid ini kay nga aman requirement ini sa pagbunyag. Pang tatlo, pagbaton sang napulo kasugo sang Dios. Dapat na baton ta gid antes kita mabunyagan, baton ta gid ang pulo kasugo sang Dios. Pang apat, ahibalo kita sang ginatawag nga the 7 sacraments o kung pito ka sakramento sa simbahan kag ang Our Father. Yan, isang pagpalang oras po, no, mga kapatid. Ito po ang inyong abang lingkod, Brother Romel A. Palma, ng katotohanan natin pag-usapan. At ngayon, mga kapatid, masusubaybayan nyo na at matutunghayan nyo na ang ating pong programa. Ito po ay tungkol sa katotohanan na ating pong pag-uusapan. Sabi nga ng ating Panginoon, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Juan 8:22. Nawa ay patuloy po tayo sa pagsaliksik, sa pag-share, sa pagbabahagi po ng ating maliit na ministry or na YouTube channel na ito. Papagpalang oras po at nawa pagpalaan po kayong lahat ng ating Panginoon. Ito sa mga topic, the 7 sacraments of the church. Magkamba kita 7 sacrament, pito ini siya kasakramento sang simbahan. So ang pito kasakramento sang simbahan, amo ini sila isa-isa hon ko ha. The first is the baptism. No? Pwede nyo, pwede ka mo ka-take note, ha? Pwede ka mo ka-lista. The 7 sacraments are first, baptism. Ang ikaduwa, confirmation. Ikatlo, Eucharist. Ikaapat, penance. Ikalima, anointing of the sick. Then, ang sunod niya, marriage. Last is the ordination. Okay? Kag magiging bilin sa ano? Nga signs. Anong signs nga ni? Yes, this is the 7 sacraments of the church. So, if we say baptism, no? Any baptism, confirmation, and ordination can be received only once. Kapila ka mo dapat makabatang bunyag? Kaisa. No? Once lang dapat ang bunyag, confirmation, kag-ordination. Ano daw ang kinahaambas sa sakramento sa bunyag? Pwede siya ma-erase o kung hindi? Hindi. So, meaning to say, hindi siya pwede ma-erase, no? Ang sakramento sa bunyag, ang muna nga dapat, ang batono naton or magbaton sa sakramento na ini, once langgid, no? Ano gani? Isa? Langgid magbaton sang? Sino to yung sabat? Very good, no? Isa langgid dapat magbaton sang bunyag. Ang pamangkot, ang simbahan may otoridad bala nga mag-ubra sang iya sakramento? May ara, wala? Ha? Wala, very good. Ang simbahan, wala sing power ni authority nga mag-ubra sang sakrament. Therefore, ang sakrament hindi ubra sang simbahan. Sino nag-ubra sang sakramento? Si Kristo, very good. Christ himself established or instituted the sacraments, no? Nga man ginabunyagan kita para maano kita gani? Yes, very good. Agud nga maluwas kita. May tatlo ka klase sang baptism. Andaan niyo ini ha. The first kind of baptism is the sacramental baptism. Salat. Ano ining sacramental baptism? Ang sacramental baptism, it is received by those who receive the sacrament of baptism. Pag nagamba kita ng sacramental baptism, buot silingon, inagali ang gindala sa simbahan. Number two, baptism of blood. It is acquired by the martyr who died for Jesus Christ before being baptized. The third kind of baptism is the baptism of desire. Anong desire? And gusto mo gid bala, no? So may ginatawag naman kita nga grasya sang pagbunyag. So sa grasya sang pagbunyag, may ara kita nga apat ka major spiritual graces. Ari na ha?
the four major spiritual graces. Kung ginabunyagan kita, but sila una, baton, ini. Una, forgiving the original sin. Next, number two, becoming children of God. Ikatlo, naging or becoming members of the church. No? Naging membro kita sang simbahan. Pangapat, receiving the character. Ano ang requirement sa mga sa pagbunyag? Isa-isa ho naton. Una, kinahanglan nagatuo siya kay Kristo. Believing in Christ. Dapat katuugin siya kay Kristo. Ang bulan niya gan, una dapat nagatuo kay Kristo. Pangadua, dapat nahangpan niya ang credo. The 12 article of faith. Amo to ganing agin introduction naton ang 12 article of faith agud to sa pagsulod sa sakramento sang baptism maintindihan ta na nga ini dapat gali naintindihan ta gid ini kay nga aman requirement ini sa pagbunyag. Pangtatlo, pagbaton sang napulo kasugo sang Dios. Dapat na baton ta gid antes kita mabunyagan, baton ta gid ang pulo kasugo sang Dios. Pangapat, ahibalo kita sang ginatawag nga the seven sacraments o kung pito ka sakramento sa simbahan kag ang Our Father. Sino diri ang hindi kabalo magpangadi Our Father? Sige. Ang tungod lang, araw amay namon. Ang hindi kabalo ha, bayo ba ka mag kabalo ka magpangadi Our Father? Ikaw? Kabalo ka? Hindi? So, dapat, no, dapat subong, no, amat-amato naton. Dapat kabalo kita sa lason pangalisang? Amay namon. Kaya naman, importante na mo. Requirements, gali na, antes kita mabunyagan bala. So, ini nga requirements, hindi man na pwede ma-apply sa lapsag, no? Ang requirements nga na, hindi na pwede ma-apply sa lapsag. Kaya ang lapsag, wala pa man niya sang, hindi pa man sa pwede kahambal, no? Hindi pa man sa pwede kaintindi. Sino ang dapat nga mag-apply sina para mabunyagan ang isa ka bata? No. Yes, ang ginikanan. So amo na dapat naton basic catechism naton. No, ang nadula bisaton namo ini. Kalabanan sa aton, gapabunyag lang kita, gapabunyag, wala kita kabalo kung anong dapat naton himuon. May pakaduwa ako nga namangkot sa ako anong requirements ang simbahan, anong requirements magpabunyag. So before wala pa ako ni kabalo, so ako nang isabat siya s'yempre una nga requirements bata mo dala mo simbahan. So muna, pero ang requirements yung gali, unang-una dapat ang ginikanan o ang bulunyagan nagapati kay Kristo. Pangadua, dapat naintindihan ang Apostles' Creed o kunang 12 article of faith. Magamagat ang 12 article of faith, it is the Apostles' Creed. No, ang aton nga credo sa pagtuo. Sinong kasaulo sang nagatuo ako sa Diyos ng Amay, makagagam sa tanan? Sino nakasaulo? Sino? Paibig kamat. Wala? Sino hindi ka sa ulo? Okay. So, assignment ninyo, next meeting natin, dapat ka sa ulo na kamo ha? Sa ulohon nyo ang timutuo ako or nagatuo ako. O kunang credo sa simbahan.